Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:07. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Inyo nabataan, ginadulong sa inyo sang Alaksan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaksan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita. Una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayadayad naman nga hapon sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome na diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Karon iya nga adlaw Martes kita, Marso 10 tuig 2020. Sa ngalan sa inyong regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Tayhopon, temporaryo kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa taknang nga alas 6 karon nga gabi. Sa pagdulong na naman sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon, balita nga ato ni gadulong sa inyo karon nga hapon. Mapaang ang aton sining nga tiyempo karon nga adlaw ay gid nagpabatsyag gabisan ng pagtupa sang talithi. Amo ning pasalamatan talang no. Kung nasaan ang aksyon, naroon nga batawhay ang aton sining nga tiyempo. Afternoon Edition. Pag-aufdan kita karon nga hapon sa technical side ni Aksyon bossing sang technical department Noel Pinalan. Si bossing Edward Ariman di karon nga hapon no. Kung sa mga kasagpati may aligina, pertiman mo. Halin pa sang una sa lab radio nga pagpangalagad man, nagsaylo sa EMR agyapon. Galing pasensya ka lang, perdi ka ni Engineer Bernie Villacanas. Siya to duty sa bungtoy. Bern, kumusta na? Upod maraton si Aksyon J.M. Baikin. Ang bugal sa barangay Takuling. Takuling kanoy no? Kasi Mario ni Liga ng mga Barangay President Lady Glish Gonzales. Welcome na sa aton sining nga pagpangalagad na nung pinagkamadalag ko
nga mga balita informasyon nga aton natutukan karon nga hapon. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Direya sa balita sa lokal, sa City Hall ginpatigayon nga cancellation of award kag demolition sa relocation site. Legal kag lehitimo suno kay Councilor Rinicito Novero. Balita naman gikan sa BCPO, upod kay Aksyon Eric Magbanwa, 13.8 milyones ka pesos nga balor sang Shabu na recover sa Bacolod City Police Office alin sa bulan sang Enero tubtob Marso 10. Balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office upod kay Aksyon Eden Abuso. Kernel Baleros may araho nagapating nga miyembro sang Ipugon robbery hold up. Nga grupo ang magutod nga ipugon nga nadakpan sa checkpoint sa Sipalay PNP. Uy, grabe ini. Diri sila yung nagapalipatipyo. Diri sila sa Atonyas Negros. Nagapanago. Sa nasyonal naman nga mga balita kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Nagsaka sa 33. May jutay nga pagligwat ang Department of Health sa ila sining nga datos sa matapos nga ang primero nga ginpagwa nga numero 35 pero ginklaro diri sa isa sa mga opisyal gikan sa Department of Health nga ang duha ka mga pasyente o kung duha sini nga mga sample ay nalakip na gali sa una sadto nga record so buot ang balon 33 lang. DOH o kung Department of Health mabakal sang 40,000 nga testing kits sa batok sa COVID-19. Din ini sila mabakal. May available pa bala sila nga balaklan sini siling kubasik kon sa pungsod China pa ni mabakal. 4 ka personnel sang NCRPO ginpaidalom sa self-quarantine. Komitiba sa Kamara ginaprubahan ang supplemental fund sa DOH sa pagtapna sang COVID-19. Amoy na sa para bilang kamadalag ko mga balita nga aton tutukan karon nga hapon. Dari sa inyo pala tunturan Aksyon Reports Afternoon Edition sa ngalan sa inyo regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon at Tayhopon temporaryo kita nga magatalos karon nga hapon saya sini pala tuntunan na bangod bansang importante nga mga ginasikaso nga mga obligasyon ni Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Dire karon sa lokal baloon tani komo nga ginapaidalom agkag may arasang state of emergency, health emergency na dodring papelya sang kapulisan bangod sining nga mando man. Ano ang mangin papel sang PNP? Ano man ang papel sang DILG na nung ilas ni mando? Sa tanan nga mga local government units, baloon ta nagkaroon dugay diri sa aton nga pagpangalagad. Alas 5:15 na. Mga nagatutok man via Facebook Live. May ngapon dira sa ino, bangod pwede man kita. Nga makita no masaksiyan sa aton live broadcast gikan niya sa oryara kita available sa Facebook Live kag sa YouTube. May available dira nga chatroom nga pwede padalan sa ino mga mensahe. Now, sa aton nga magka-aksyon nga wala dira Facebook account, wala man sang internet connection. Hindi magkabalaka, pwede ka mo sa gihapon. Baka padala sang inyo mga mensahe diri sa aton nga pagpangalagad paagi naman. Ay padala lang palihog sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017.
Let's go to work na dari sa aton nga pagpangalagad. Antes ang pila naton ka ma-report dari sa lokal. Unahon ko lang anay sitwasyon sang trapiko karon nga hapon sa palibot sang Metro Bacolod. Kumusta na kaya muni nga inoras nga nagamat-amat man gutok ang mga dalanon samtang nagahilapit kita sa rush hour. Inog pa uli sa mga estudyante kag nagatrabaho nga mga empleyado muning rason nga gamat-amat man gutok ang trapiko. Alas 5:16 na. Traffic reports. Ibalon nato ni na with Aksyon na John Diaz sa patrol karon nga hapon. Aksyon John, kumusta may hapon? Way siya kasunod? Liwaton ta. Palibot sa surad sa Bacolod karon naman nga hapon ang area 3 sang Dalan Rizalo kag Dalan Rais Aronet at mo gining isa ka mga rason kay ginatudlo ko nga medyo mabulubugat man ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa pilaman kahain sa palibot sa surad sang Bacolod Aksyon Art area 3 sang Dalan Rizal pandumdum sa tanan nga mga motorista kaya may mga gud pang tsug-tsug dra but sinugit pang buo-buan blas sa sandalan Mano. pasulod sa may downtown area sa tason kung isa dra ka way o kung ka lane abi nga dapat gid maginahinay ang mga salakyan pasulod sa downtown o na plaza publika hinay lang kay ti pwede ka man gyapon ka bay dra one lane na sa dalan abi pero do ka do kay manti maumpok di mo salakyan kaya may gin pa buo-buan na dra sa dalan kag actually ang ginagamit nila dra ng equipment ara mamadaso sa dalan hindi ka maguro matingala kung hindi ka madali magtalang guro kung hindi ka malabay kay ang ila dra nga equipment ara pumasok nga sa dalan mga Aksyon. Ano nga ni sound effect siya, Aksyon John? Ha? Sound effect siya, anong sound niya? Tug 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 tug. Kakuhay na. Perti, do mo amo ginuniya ba? Dama mo gid ano pa na kung sa palupok pa tugalpo. Pero kada tugalpo pero kabilwagi na sa dalan mo. Oo di ko magbiwa. Mahal na ako na dalan lang, no? Hindi ka mapiskan. Kung mapiskan ka, may tingog pa na sa mga dalasa Pero ang gagi ka na, Na. Ang lain lang siya may lakay chog-chog-chog. Ang lain ko na, psst, daso na supon. Na. ano ba? Doon namin. Ha? Doon namin. Doon na ko yung sa mo niyo. Tug, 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 tug. Perte. Si JM, malagay yung home. Kaya hindi siguro sang sound mo ay. Ha? Katilaw man ni operator guro sang kwanda, manugbuho sa dalan. Ati ko, hindi na pagulapon. Nga basi, walang unik. Katambutso ka magtulis. O rin matug-tug-tug-tug. Grabe, no? Nakaroon ate, hindi na pagulapon. Anyway, so na, doon yung area sa Ernaes, panumdun Japon sa tantanad niya mga motorista nga naglabay, especially padulong Bangga, Kore, mga Aksyon, o kunang ruta, abi, padulong area sa Banwas, sa Murusag, kung barangay Mansilingan, nga karoon nga po, bumper-to-bumper sitwasyon sa dalaga sa traffic, umpisa palandra sa tubang sa Bacolod City National High School, padulong dito sa Bangga, Kore, kahingay sa movement sa mga salakyan, kung mo gina-construct na ang drainage, bala ang pagpamtang, kung pag-install sa mga tamburong, sa kilid sa dalan na Aksyon Art, no? Kita na ito ang pinakamadlag kong equipment, alam mo sa Japon, kaya nga gaw man sila, at least bala, kung mas temprano, mas matapos nila dra ang construction, at least hindi na mapektuhan pa, kung hindi abi magsakripisyo, ang aton mga motorista nga naglabay sa mga mismo nga lugar, karon naman nga hapon. Mas maayon ko na matamaton, nila ka mas malasig-lasig. So sa panundol naton, sa aton nga mga kaaksyon nga nagabiyahe, karon nga hapon, tinaglabay, sa Rasang Bangga Kore, nga puro pasensya lang, laban na baon ang pasensya, samtang ka mo naglabay sa mo mismo nga lugar kay man tinaybaluan nga daan madugay-dugay gid man dra matapos-tapos basta sa ngay sinabi nga construction o proyekto mga kaaksyon magtimbag ang daan nga bahay no so wala ka pilian do balanse walang ang sitwasyon kung halin ka diri sa Melibagtad padulong ka Bangga Kore kung halin ka sa Bangga Kore pasulod ka Ernaes Street mga kaaksyon karon nga pon bumper to bumper sitwasyon sa dalagan Santo Tropiko karon nga pon pero diri sa downtown para sa may Metro Bacolod mga kaaksyon particularmente na diri sa may BS Aquino Drive paglamay natin sa may Bangga Lasal karon nga pon moderate traffic ang traffic situation but singon do wala magkamalakan dapat no ang aton nga mga motorista aton nga mga kaaksyon nga nagabiyahe karon nga pon
Yung mga sila kabugata talaga sa trapiko ng Ramos Lacson, padulong mga Aksyon sa may BS sa Kilo Drive 3. Sa Ramos Lacson nga karon nga po na light to moderate naman ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung diretso ka pa norte ka bahay susunod sa Bacolod pagbabay nimo from 27 Aksyon Street to mga Aksyon 28 Aksyon Street. Diretso naman dala sa may overpass sa tubang bala sa Robinson Space Bacolod sa barangay Mandalagan. Karon nga po, drama nagabat-amat build up ang traffic, especially going direction ka sa may Buri Road. At upang mamaladala sa City Mall, mga Aksyon nga karon nga po, na moderate heavy to heavy man ang traffic situation. At panumdum sa gyapon ng aton nga mga otoridad, nga dara area sa Buri Road, pasulod sa may barangay Mandalagan, proper ongoing man dara ang construction sa drainage sa kilid sa dalan, of course, mga Aksyon. Rason ko nga, ang linya, no, ang way nga manabiyan sa mga motorista, gikan na ginamang diri naman sa may nakatuntan padulong na sidlangan but silingon from Lacson padulong dito sa proper mismo sa barangay Mandalagan, one lane ginama makasot sa kinanandra maginainay sa mga motorista nga nagalabay kaya special kong kabibla mas hindi ka murot kag magbulasot kadra sa tamburong o kung saging kutkot dras kilit sang dalan tido discuss sa agad mga Aksyon. Pero ang dalan Araneta man karon nga po lamang area diri sa dalan Rosario Araneta padulong naman dalan Hernay sa Araneta kung mas kinasat nga dalan awing mga Aksyon padulong dalan ni Saris Araneta ang nagasupura karon nga po. So moderate heavy to heavy nga traffic situation. Ato na biso kag tips sa aton nga mga Aksyon kung di ka kamadrisan one area from Plaza Publica, mas pakamauyon ninyo, no, mauyon mas napili rin yung mga Aksyon nga makarabay diri sa may ATCS bala, no, diri right ka padulong ka barangay 16. Hindi ka natin maglabay pa sa may Araneta tubang sa Rizal Elementary School karon nga po na moderate heavy to heavy ang traffic situation. Kung private naman mo ginaman na yung sasakyan, pwede ka kanabayo sa may barangay 16 dire-diretso na mga Aksyon. Kung imo na obserbaran to ka bugat sa gyapo ng traffic ka, dili gyapo man kandiyan, di ka nagagi gumon ang mga sasakyan sa tubang abis ang Planta Centro Bacolod Hotel o diri sa may baligyaan sa Asaritsunan na dampi. Even diri sa Lizaris Araneta mga Aksyon. Pwede ka na dire-diretso lapos ka to bala sa may barangay Singkang, di kita na tabugat ang traffic labot mo Singkang, doon mo na pagbalik mo diri sa area sa Magsaysay Araneta mga Aksyon sa dalom sa flyover din dire-diretso ka na panos sa south direction na dahil labay ka sa may Golden Field pagaluwas paglampos puwas mo sa may Golden Field tapos ka sa may Araneta pa Alhis Road nga direction mga Aksyon tawhay na no pa going dito Sumag dito ka na galing mo pala penitensya palabot mo sa area sa barangay Sumag mga Aksyon. Ang pato karon live kita diri sa may dalan BS Drive karon nga po makanig diri nga light to moderate lamang ang traffic situation sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ari kami diri kami yung check kami diri nga botika. May Toyota rin saksonane magbakal sang mas bay na ged. Why na ged? 900 plus na isa ka box. 900 plus isa ka box. Grabe ba? Mga preswana ini sang Ayaw na face mask ang ginabal mo? ang surgical mask na pila kami na 50 900 ang presyo. Tising unay ni lang surgical mask do tag 5 lang na kapisos. Tag 5 na nakapiso na. Grabe no? Tuway available. Ako yung available? Ang order naman ay, no? Okay. Sige. Kailangan mo kang sumara pinag sa kasunod ko dalaga sa traffic o tumbabalan sa balibot sa sarad sa wakulot-kulot kid lamang ako. Tandaan ninyo pagpauli nyo karon. Pertigin ang job. O para likaw kita sa germs o kung bakterya, hindi ka talasik tapikan sa aluminum virus. Dapat tinlo at ang lawas. Gamitin nato ng habon nga magkabuligin magkagsuang proteher. Of course, makapatinlogid sa nato na mismo ang kalawasan. Amoy ni nga Santo Plus Turbo Soap. Kaya Santo Plus Turbo Soap, in 100% natural, puro herbala. Pamatilo sa kutis, kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sa inyong palit. Kadula ba nini sa milas, maot ng pilit-pilit sa inyong guya. Nagapaguban sa magdamos ng ate. Tungkol kag pinagkamapinalian sini. Pagi sa Santo Plus Turbo Soap. Solve ng problema with confidence pa. Ganun pa ito magkaksuan. Bakal sa Santo Plus Turbo Soap. Sa pinagkamapinalian botika sa natagsa ka mga lugar. Rekta sa patrol at taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita. Una sa aksyon. Salamat ginaksyon John Diaz sa patrol. Mabalita ang gindulong niya sitwasyon sa trapiko sa palibot sang syudad sa Bacolod.
Kumusta out of town iya sa mga travelers, sa mga nagabiyahe, sa mga buses, sa mga double tire. Medyo halong gid. Bangon nga naga-amat-amat na kita hapon. No, delikado niya mo ning lain basta ga amat-amat agaw bala ang sanaaw. Ang adlaw kag subong man nagahama tunod, gahanda na siya nga magtunod. Dason nagasiga ng iba ng mga posting nga may ara sang suga. Baw, dira gid ang problema kung nag-travel kag sa mga driver. Kay kung kaisa, no, kung may dulo diferensya ng imo sining nga mata, dira gid ang tunaan sang ginatawag nga aksidente. Alas 5:26 na. Pagbalik ta karon, dugay-dugay, mga detalye na sa balita. Lokal nga aton tutukan pagkaligad gilamang sini. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na! May Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ang balita, Aksyon Reports, Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:33 na. Hoy, may ngapon gali kay Lonol sa Emiliano. Sir, good afternoon. Gusto naming malaman kung ano na update tungkol sa COVID-19 dyan sa Bacolod. Ang Bacolod City may mga persons under monitoring. And we are very happy that until today and hopefully wala sang mag-positive diri sa aton sa Bacolod and Negros. Araman si Cheryl Chi Campa, 35 confirmed COVID-19 na ang Pilipinas. Actually, gin-correct na inasang DOH nga 33 lang. Na 33 lang kaya nag-double ang entry nila. Si Chelsea Bertoso, may nga po sir, mati kami di punta tay-tay, greet lang sa mga mapisan nga gaobra di subong. Sila ni Randy Ipoy kag GM Tanks. Christine Hinovia, nga may nga po nagsunar tayo lang Hinovia kag Makalipsay family sang Pait relocation. La Carlota monitor live from Jeddah, Saudi Arabia. Ronilo Odniatin, nga may nga po nagsunar Eli Jaime Tristiza. Siling nga binalangga niya nga si Lovelyn Habagat. Palatas ang CPSU Main Campus, Kamingawan, Kabankalan. Thank you, Gid Action Art. Thank you man Eli Jaime Tristiza. Haraman si RJR or Daniel. Salamat man sa imo maing hapon. Maria Los Grijaldo Macunat, kay Judith Calves Pamposa. Always watching man. Araman si Philip Laurenti, Rosalie Elizalde. Good PM, maksunad niya pamati gig kami. No, thank you gid sa inyo pagpamati. Kay paring Simeon Lingko Ronquillo. Good afternoon pare, ari gyapon kami nakatutok sa Action Reports Afternoon Edition. Great lang si Nini Eva Harovilla. Ang imo niyo nga kumare. May niyo ko nga kumare. Manong Abel and Manang Tanduay Sabio sa Purok Santan, Manang Becca Diaz Saruna, Alan Roy and Menchi Saruna, paring Jonel and Melania Bulak Siferiano, Jocelyn Buday Kalamanan, Sir Elmer Libuon sa Silay City. Araman si Mary Jean Saludares, good afternoon. Gray Hawk Bacolod watching live. Siya karon nga hapon. Thank you so much for watching sa FB Live.
Katuan na si Aksyon Dale Salazar sa mga balita niya nga natipon gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Sa maridali na sa balita, Aksyon Dale, may hapon please kamin. Yes, Aksyon Art. Nanindugan si Bacolod City Councilor Renisito Novero Aksyon Art nga legitimate, lawful, kag legal ang ginpatigayon nga cancellation of awards damlag lang sang Bacolod Housing Authority kag City Legal Office dito sa area sang Progreso Village 1 ako ginatawag man nga araw relocation site dito sa area sang Barangay Vista Alegre no syudad sang Bacolod. Ginpahayag diri ni Novero nga chairman sang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement sa Konseho nga kahapon nga adlaw nagpatigayon sang pagsinapol ang BHA upod ang City Legal Office kag dito ila sinigin pathaga nga may ginpatigayon nga due process naglabay may ginpatigayon nga mga or nag-issue formally sang notisya ang syudad antes ginpatigayon ang pag-cancel sining mga award sang mga napektuhan nga mga residente. Kung madumduman Action Art nagligad nga Pebrero 28 sang nagpadulong dito ang otoridad ang City Legal Office kag BHA kag ginpang-cancel sining mga award bangod sa mga violation like allegedly involvado sa buy and sell nga modus ginaparentahan o kon wala sang may ginatukod nga structure or balay umpisa nga ang lote ang gin-award sa ila. So ginpahayag diri ni Novero Action Art nga sa iya nga wala gid may basihan ang tikang nga ginobra sa City Legal kag BHA kun nga ila sini gin-cancel ang mga award kag ginpatigayon ang demolition. Ginklaro diri ni Novero nga base sa BHA wala Action Art sang balay nga gin-demolish kundi mga skeletal framework bala arang gindali-dali lang tukod kag wala gid sang balay nga hindi bala pwede matiniral sang isa ka tawo Action Art. So what ang malon paano mo i-demolish kung way pagali isang structure nga insakto? Correct, Action Art. Mo na ang ginpathag no ni Councilor Novero nga skeletal framework gid lamang like mga haligi. Mga haligi. Alam dali lang tukod kay nakahibalo na ang mapektuhan nga residente nga mayara sang panggubon or bawion sang syudad ang lote nga una nga gin-award sa ila. So no kay Councilor Novero wala sang balay nga gintukod diskutob sa mga napektuhan nga mga residente. Kay last week pila dito sa mga residente ang nagpalapit sa sanggunang panglungsod kag nagreklamo nga allegedly wala sang pre-demolition conference ginpatigayon wala sila nakabaton sang formal notice kag dito Action Art no ginapangguba kag ginpang-cancel ang ila sini nga mga award. Aling palayag ni City Councilor Renisito Novero. Kin-explicar nila kung nga they were able to come up with recommendations for cancellation of awards and demolition of structures. Kag nakita naman namon tanan nga lehitimo man ang ilatanan nga mga hublag. Gintagaan lang dugang grasya ang mga naapektuhan ng mga residente kag structure owners. If there are structures yung tanaw naman to may mga videos to may mga pictures. Hindi gid man to sila nga struktura daw nakita to nga daw gindali-dali lang bala put up para nga may mahambala nga may ginpatindog to sila nga daw payag-payag. But then may prior notice ang ginatag sa ila o notice of cancellation and at the same time ginpabalo man sila sang demolition sang mga hindi man to sila nga gin-demolish gani ang big balay wala to balay actually nga nagatindog o mga skeletal framework lang sang isa ka struktura. Action Art nabatian ang explanation ni Councilor Novero nga sunod siya wala ni sa problema sa City Legal Office kag BHA bago legitimate ang ila sinigin patigayon nga operation aber pag-cancel sining mga awards sa datos nga gin palambot sang BHA office sa Aksyon Bacolod may mga litrato direction art nga kun ano bla hining mga gintang cancel nga award nagutang diri may mga lote nga gin-award sang 2015 may raman sang 2016
Pero sa ila inigin padulungan kung gin-inspect sining January 23 kag 2020 wala pa gid sa structure kag balay nga patindugan rason nga sang January 2020 may 27 31 dito formally gin-cancel sang BHA ining mga natungdan nga mga lote. Update ka gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon niyo. Aksyon na Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Salamat kinaksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Pamatian na ba ng mensahe sa gobernador parte sa COVID-19. Ang mga panugyan sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the provincial novel. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the provincial novel coronavirus task force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Sa balita, una sa aksyon. Ayos, no, mo nang panumdom ang reminder ni Governor Eugenio Bong Lacson. Pangamuyo kita, ang katinlo, hindi tagid pagkalipatan. Now, sa idalom sininggin mando sang Pangulo, no, nga kinanglan ti ipatuman gid ang state of emergency or health emergency, state of emergency. Kinanglan diri may aras ang pagpatuman kag pagsunod masinimo. Ano yung papel diri sang Philippine National Police? Nahibaloon naton. And this afternoon, joining us is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico on the line. Sir, mayong hapon. Aksyon Art, mayong hapon din. Mayong hapon sa mga pinanangga na mga tagpalaman din. Kaya sa bugos ng matapos.
again, on behalf sa ating City Director, Police Colonel, Atty. Henry Binyas, sa atotan mayong hapon din. Salamat sa time. Sir, i-check ko lang, anong papel sa PNP sa idalom sa sining mando ngagin papanaog karon sa Malacanang? Regarding sinino sa katon, subong lang mainit, kung nanging alarming is about COVID-19. Sa nagigan nga sinimana, actually, Aksyon Art, naging patigayon din na orientation at the same time training. So, mga personnel, may mga background about medicine, about first aid, about health and sanitation, or kung personnel na hindi mga criminologists. Sining aton, mostly nurses. Undergo sila sa training sa aton na city health. Yung kaso kinaklamon ang pag-abulig sa aton city health personnel. Labi na sa pag-abulig ng PPE or personal protective equipment. So, gin-train sila nga mag-abulig sa aton city health personnel. Okay. Or kung may arap sa mga mandatory quarantine na Aha. Since nga kundi amo nino, may mga mandatory quarantine, ang tao nga kung manduan nga dapat mag-mandatory quarantine, masunod gid. Tisiling ko sir, kung doktor lang niya basib lang doktor lang mag-implement, kag kung way pulis siya magbulig, basing iban, hindi magpati sa aton nga mga doctors. So, are we ready? May mga araman sa mga safety gears nga gamiton ni ang mga pulista nga in case tawgon para magbulig sa Department of Health or sa City Health Officer o kung sa Interagency Task Force? Aksyon Art, regarding sina pagdamalikin niya si Manang, patawag ang pangkuha atong mga personnel season 1 po din sa atong mga recruitment quarters. Labi na ginaaton ng mga registered nurses ang magabulig. Kaya gintuluan sa paano pagkamit ng ining mga PPE. This is again another na katrabaho nga hindi akapyos to. That is why gin-open sila kung paano gamiton. Dito na balaan kuman gani nga isa lang gamiton sa mahal ni PPE. This is at 20% na isa lang kabilog Aksyon. Yes, sir. So, mas mambal na ito nga ting BCPO, subong niya anytime kung kinanglanon ng bulig nyo or pag-assist sa aton sining Interagency Task Force, anytime pwede ka mo ma-call on, kag pwede ka mo makatawag, kag ready ang aton mga personnel. Yes, Aksyon Art. Kaya nga, kita dira listahan, huling atong City Director nag-issue ng memorandum. That this personnel, para na kami nga lang sila, will ready, anytime. Kung kinanglano ng ilang mga bulig, kag mag-assist ato ng City Health Personnel area sa Bacolod. Sige. On that note, sir, salamat gid sa imo, Sir Pico, some time. Manawag lang kami dugang sa imo for some development. Salamat gid, kag good afternoon. Yes, mga salamat. Mabuhay po kayo Aksyon Art. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ginatry maraton nga mag-contact ang imbi magalon na bangod sa sining duwa nga report. Nga may ginamonitor man sa ila to, galing kay daw hindi available ang linya dira sang ila sining doctor. Actually ginpasa sa aton diri sang ila mismo alkalde, and we wanted to know anong mga measures ginahimo nila. May nga po lang kay classmate Runa Villanueva, kabay pang ang COVID-19, hindi magkalabot nila sa Negros, kay Kasa Ray Marfil Tacanloy Jr. Salamat nila sa inyo, may lang nga pagmonitor. Ruby Rosmi, Madam, kumusta da? Regards kay sa mga grupo nila, nga nag-monitor man karon nga hapon. Ayos. This time ko ang naman italin na sang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Paritalin na sa balita upod kay Aksyon Eric Magbanwa no mga natipon dira nga mga report gikan sa BCPO. Salamat sa dikagon BCPO. Sige, salamat kid may lang ang pagmonitor sa inyo na mga police stations. Every time, o kung sa tanan nga oras, araga monitor bla. Thank you sa inyo. Ariel Orbigoso, good afternoon, Aksyon Art. Kami olang family Orbigoso sa Sitio Kumbating, Barangay Kabakungan, kag sa nanay kung nga pamati, Perme Aksyon Radio 24/7.
Grabe, 24/7 ha. Ari na sa Aksyon, Eric Magbano, mabalita gikan sa BCPO. Aksyon, Eric. Aksyon at naglapot na sa kapin 13.8 milyones pesos na bigay sa Cebu ang na-recover sa Bacolod City Police Office since ang bulan sa Enero up to Marso 10 sining tuig Aksyon Art. Sa 13.8 milyones pesos na bilisang Cebu, may ara kapin sa 126 sa mga drug operation ang ginimo sa atong City Kapulisan from Police Station number 1 to Police Station number 10. That's include ang atong City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Sa 126 ka mga drug operation ang ginimo sa Bacolod City Police Office, mayara na 192 ka mga persona ang ila sining na aresto Action Art sa diin sa 192 ka mga persona nga sining aresto 13 diri ang ginakabig nga high value target kag 156 diri lunsay mga street level target kag 23 diri Action Art ang makabig nga newly identify. Sa 192 ka persona nga naaresto, mayara na sa 335 ka mga kaso ang ila na pasaka sa korte base ini sa record nga na-secure sa Action Radio sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office. So sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief Operations Branch sa Bacolod PNP, na posible magasaka pa ang dugang na market value sang Cebu. Bangod nga wala man naguntap ang ila siling nga mga drug operation nga ginahimo diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Aksyon! Salamat kina Aksyon na Eric Magbano. Ang pagbalikta, ang balita ng madulong man sang patrol. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos,
kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon
bukod nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, impunto alas 6. This time check is brought to you by Doble Suave, Doble Sarap na Emperador Double Light. Drink responsibly. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Grabing chimpo ko do ginaunos lang, way ko balo may sapay ka batch gali na bilin to kay na. Ayon na siya aksyon na Jan Diaz, karon na lang na balita niya. Nakay way na kita chimpo, pero chip, antes ko maglubos ka magpaalam karon nga hapon dire kita. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaaksyonan kung sino man nakakita sa itom nga wallet, ginapanagyan ni Renee Olonsagay, 10 daytay, may unod nga mga ID, palihog lang idulong dari sa Aksyon Radio Bacolod ni gani mag-contact sa 090722784447 or 8247 kag 7044154 nagapa-aksyon Reneo Alonsagay. Ipa-action mo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,